May hapon Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kcat Channel 11. Kag sumubati naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sila City Mayor-elect Judith Gallego nagpanumpa na. DOH nagkumpirma nga may 3 ka mga local cases ng subvariant ng Omicron sa Western Visayas. Teenager nga nag-report sa PNP sa natabo nga aksidente, nakuhaan sang shabu kag armas. Anay punong barangay Munatia Hardin, bago nga basiwa General Manager. Kag sa good vibes, di na wong gindagsa sa mga fans sa Himamaylan City. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, tatlo ka Omicron subvariant na detect sa Western Visayas. Sa 16 ka local cases ang Omicron subvariant, duha diri ang naghalin sa Western Visayas. May isa man ka returning OFW ang duga nga nalatan sang Omicron subvariant BA2.12.1 sandig sa records sa Department of Health. Sa 16 ka mga local cases, 12 ang gikan sa Puerto Princesa, duha ang halin sa National Capital Region. Ginsiling ni DOH Undersecretary Rosario Vergere nga ini nagapakita nga kadaman sa mga na-detect nga kaso ang wala naghalin sa iban nga pungsod. Ginklaro man sang DOH nga wala sang community transmission sang amo nga subvariant sa pungsod. Pero tungod sini ginapangabay sang DOH ang tagsa ka mga local government unit nga magpatuman sang active surveillance agud mapunggan ang paglaptas sang Omicron subvariant. Bangod majutay naman ang mga COVID-19 cases, ginapanugyan ni Vergere ang paggamit sang RT-PCR test sa baylo nga rapid antigen test, bangod ang RT-PCR test result lamang ang sarang magamit sa genome sequencing. So we do not need to change our protocols. Ang ina-advise lang natin for all of those implementing units kapag tayo ay gagamit ng test ngayon because of our active surveillance na ginagawa, because we want to find out if there are forward transmission na nangyayari dahil po dito sa detections na to, we use RT-PCR kasi ito pong mga resultang to ang pwedeng gamitin for our genome sequencing. Sa number 9, backtrack system. Ginalauman sa pamuno sa City Health Office sa Bacolod nga mapadayon sa masunod nga administrasyon. Hugot nga ginapatuman sa gihapon ng backtrack system sa Bacolod City Government Center. Pero hindi malipod nga may pila ka mga commercial establishments nga wala nagapatuman sa istrikto nga requirement para sa ilang customer. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, OIC sa City Health Office, importante ang backtrack sa contact tracing. Ilabi na karon nga may na-detect naman nga mga bago nga subvariant sa COVID-19 sa pungsod. Nagalaom siya nga ini ang mapadayon sa masunod nga administrasyon. Sanig sa natutukod nga City Ordinance 941 o kunang backtrack ordinance, kutob sa mga government o kung private establishment nga wala nakarehistro sa backtrack system, wala nagapatuman sang scanning sang backtrack cards o kung nagalista sa logbook sang nagasulod sa ilang establishment, ang sarang mamultahan sang 1,000 tubtub 5,000 ka pesos nga may upod nga pagkabilanggo sa sulod sang masobra 6 ka bulan. Sa number 8, Anay basiwa Board of Director nga si Mona Dia Hardin karon ang General Manager sang Water District. Suno kay Hardin, siya ang gin-appoint bilang General Manager sa BOD sadtong Mayo 13. Si Hardin nga katapos ang board sang basiwa bilang tiglawas sang women's sector ang nag-resign sa iya sining post sadtong Mayo 5. Magatapos kuntani ang iya nga termino bilang katapos ang board sa Disyembre sining tuig suno sa iya. Ang iya nabakante sa board pangitaan sang bulos, pero ini ang may nagakaigo nga proseso nga dapat pagkasundon. Sa karon communicate pa sa City Mayor's Office bahin sa nabakante nga posisyon. Magahinyo man sa nomination gikan sa nagkalain-lain nga women organization sa Bacolod, kag ang alkalde na ang magapili sang magatalos. Bilang General Manager, ang thrust karon suno kay Hardin amo ang water source development. Ang aton subong yang thrust kay na kayo naman ni prime water on their first
year ang foundation sa Adult Water District nga kay una nila ang ilang mga paying, ang mga leaks, no, ang mga ato na revenue water na panubo na nila. So we are now more on water source development, most specifically sa surface water. Agud nga na naton, maka-infuse na kita more water source sa aton nga mga tubo. Sa number 7, sa Banwasang Pontevedra, isa ka teenager mag-report punta ni sa police station sang nabungguan siya sang tricycle pero nakuhaan siya sang shabu kag armas. Ma-report lang kung tani sa Pontevedra PNP ang 18 anyos ka driver sa motor nga si Carl Santiso upon ang driver sang tricycle may angot sa ilang pagbungguan na sa dalan. Apang nagrekta na sa presuhan si Santiso matapos mahulog ang isa ka sachet sang shabu pagkuha niya sang iya nga ID. Nakuha pa kay Santiso ang dugang nga duha ka mga sachet sang suspected shabu. Pati na ang 38 kalibre nga pen gun upod sang duha ka bala. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 kag 10591 ang iya sini atubangon. Sa number 6, babayi pilason matapos nga masalabat sang bala bangod sang away mag-asawa. Ginkasuhan na sang San Carlos PNP ang 55 anyos nga si Ronnie Canubas Sr. matapos masalabat sang bala ang 20 anyos nga si Rhea Joy Escanilian sang iya ginpalupok nga armas. Nagabakal lang sa Tiangge sa Barangay Guadalupe sa San Carlos City sang Domingo si Escanilian sang hinali na lang siya maigo sang bala sa iya nga batiis. Sunod sa PNP, nagaaway ang mag-asawa nga Canubas sa ila sinibalay sang hinali magpalupok sang armas ang mister nga amo ang nag-igo sa biktima. Luwas naman sa katalagman si Escanilian, samtang detained naman sa karon si Canubas. Sa number 5, 120,000 ang target pabakunahan sa booster dose sa Bacolod EOC. May 15% kung masobra sa 30,000 sang target population sa Bacolod ang nabakunahan na sang booster dose. Sa 410,000 ka target population, tuyo sa Emergency Operations Center nga mabakunahan sa booster dose ang 30% kung 120,000 ka mga individual. Labi na diri mga senior citizen kag mga immunocompromised antes matapos ang bulan sang Hunyo. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, OIC sang City Health Office, magluwas sa booster dose kinakinahanglan man nga magpabakuna sa mga kabataan, ilabi na sa posible pagbalik sang dugang pa nga face-to-face classes sa mga eskwelahan sa syudad sa madason nga bulan. Tugaman sa pagpamahog nga dala sang Delta kag Omicron variant, ginatinguan sa Department of Health nga malabot ang 77 million ka mga individual nga target nga mabakunahan sa Hunyo. Subong pagid nga especially nga base pa lang nga mag face-to-face classes ang mga eskwelahan no, sa mas mayo nga protected ang aton nga students kag pati ang aton nga household. We look back and see how has booster vaccination helped other nations, no? Example, Israel, United States, and it's very effective sa pag-protect sa aton nga population against COVID. Sa number 4, Negros Oriental wala na sang aktibo nga kaso sa COVID-19 pero IATF nagapaandam batok sa bag-o nga mga subvariant. Wala na sang reported nga aktibo nga kaso sa COVID-19 karon ang bugos nga Negros Oriental sandig sa latest nga datos sa Provincial Interagency Task Force. Naka-recover na ang nagpatatlo ka active cases. Pero bisan pa wala na sang active case ang probinsya, ang IATF ang nagapanawagan sa gihapon nga magsunod sa minimum health standards. Ilabi na nga yara na sa pungsod ang bag-o nga subvariant sang Omicron nga mas makalalaton. Nagapaandam ang IATF batok sa BA2.12 nga variant sang COVID-19 kag nagapanawagan sa pumuluyo nga magpabakuna ilabi na sa mga unvaccinated pa sa gihapon. Ang Negros Oriental ang napaidalom sa karon sa Alert Level 2, magluwas na lang sa 4 ka banwa nga yara sa Alert Level 1. Ang mga banwa nga Alert Level 1 status amo ang Bacong, Dawin, Zamboanguita kag Valencia.
Sa number 3, inianay luyag sa karon sa probinsya sa Negros Occidental nga magbaton sa dugang nga supply sang bakuna. Inisunod sa kay Dr. Josefa Claudelia Pabilio ang charge sa vaccine distribution sa probinsya. Wala pa man sang patod kung saan mag-aabot ang dugang nga supply sa bakuna, pero sunod sa kay Pabilio, wala sang bakante sa ultra-low freezer, gani wala sang pwede nga mabutangan. Damo sa karon sang supply sang Pfizer ang Negros Occidental sunod sa kay Pabilio, kag hindi manigar nga mahina ang pagbakuna. Una, hindi madula nga may vaccine hesitancy, ilabi na sa mga senior citizen. Ikadua, mahimo nga may pagkumpiyansa man ang pumuluyo karon nga manubo ang kaso sa COVID-19. Bisan gani ang booster shots, manubo man ang taker o kung na nagapabakuna. Samtang wala sa karon sa bakuna nga manug-expire sa probinsya. Ang message sa akong last night was, ma-ask siya if our storage is enough for amuning kadamo. So, as of now, we cannot kay full ang amon nga ultra low freezer. Sa amon ha, bisan sa amon sa community namon. Because of what they felt when they got the primary booster. Chills, alay lawas, sakit lawas. So they feel that if they get the booster, they will be feeling the same thing. And it could be, I don't know if they consider it worse. So hesitant sila. So do ka kumpiyansa na puro mga tao, do kay do wala naman. That's another thing. Sa number 2, voter turnout sa Negros Occidental ang yara sa 83.63%. Suno kay Acting Election Supervisor Roberto Salazar, inibase sa Certificates of Canvass nga na-generate sa CCS o kung sa Consolidation and Canvassing System. May mga 1.6 million ka mga bumuloto ang Negros Occidental, wala labot ang Bacolod City. Nagakasayuran nga mga 1.3 million ang nagboto sa probinsya. Pero sunod kay Salazar, pulaton pa nila ang report gikan sa field o kung base sa EDCVL o kung ang Election Day computerized voters list agud tumapat-od kung pilagid ang nagboto. Ginpahayag ni Salazar nga basta national elections mataas gid man ang voter turnout bangod madamo sang luyag nga magapakigbahin diri. Samtang ginapaabot nga tubtob sa Hunyo 8 si Salazar sa probinsya bilang acting election supervisor. Pag-abot Hunyo 9, siya magabalik naman bilang election supervisor sang Aklan Comelec. Amo man ang matabo sa iban nga election officers, magabalik sa original nila nga mga assignment. Tubtob sa Hunyo 8 ang election period. Nakita sa 83.63%, no? Pero say this with Kwani, no? Say this definitely nga mo kiniya kay makinani. Ang sasubong niya, kaulat pa kami sang report digya from the ground. No? Submit kami na yan sa amon nga report based sa amon nga EDCVL, no? Mga nagperma nagboto, nagperma amon ang EDCVL. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sila City Mayor-elect Judith Gallego nagpanumpa na sini nga hapon. Nagpasalamat si Gallego sa tanan nga mga silaynon nga nagsuporta sa iya sa tinalikdan nga piniliay. Nagapangabay man siya kag sang pangamuyo kag pag-ugyon sa iya sa mga silaynon para sa iya administrasyon. Kung anuman ang promisa niya sa mga pumuluyo sang nagakampanya siya, luyag niya ini nga mahatagan sang katumanan sa iya nga pagpungko. Ginupdan siya sang 4 ka mga independent councilors nga nagdaugman sa piniliay sa iya nga oath-taking. Ginbungguan o kung ginbunggo ni Anay Vice Mayor Gallego si incumbent Mayor Mark Goles. Ikatatlo na kuntani nga termino ni Goles apang napierde siya ni Gallego. Nagkuha si Gallego sang 37,643 ka mga boto, samtang si Goles naman nagkuha sang 34,725 ka mga boto. Una-una nagapasalamat gid ako sa inyong hamili kag sagrado nga boto. Sining last election nga nasabihin, nagdaog ako sa pagka-mayor. Kabay pa nga ubayan niyo ako pagi sa papangamuyo
kag pag-kooperar sa mga programa naton sa atong syudad sa Silay. Kag ang sa akon ang ako nga pangambal sang sang last campaign period, ti mo naman ang akon nga Sa Good Vibes, meet and greet sa nga volleyball superstar nga si Dina Wong gindagsa sang mga fans sa Himamaylan City. Iya man gisabat ang mga palamangkutanon sang iya mga fans. May report si Romeo Subaldo. Libo-libo nagdagsa nga fans gikan pa sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad sa Negros Occidental para sa meet and greet sa volleyball superstar nga si Dina Wong sa Himamaylan City sang Domingo. Game si Boss D sa pagsabat sa pila ka mga palamangkutanon gikan sa iya nga mga fans. Pati ang napilit niya nga jersey number 3 napamangkutan pa. Tell us a little trivia behind your jersey number 3. Kasi ako naiintriga eh. Kasi kahit ako naiintriga, ano ba yung story behind ng jersey number 3? Funny story actually. So, nung grade school kasi, uso pa kasi yung class numbers. And two of my closest friends before, coincidence kasi the last digit of our class numbers was 3. So 3, 13, and 33. And doon, parang I fell in love with the number and the rest is history na. So, Okay, yun! Kung matagaan sang tsansa kung ano nga posisyon ang yapilion, luyag ni Boss D nga magdepensa. Aside from the position you've played in your previous games, what other position would you like to take if ever you were given a chance in the near future? well, actually, nalaro ko na siya before. So, libero. So, I love defending. So, that was really my dream position before. Pero syempre, we can't complain. Ngayon, setter. So, Setter. Sunod sa iya, sa kasakuon niya sa subong, may mga bagay nga kinahanglan niya nga i-give up. Pero mensahe niya sa mga kabataan, hindi mag-quit sa kung ano man ang nasuguran. well, lagi ko tong sinasabi kasi, so, for us athletes, it's not an easy job talaga to be an athlete. So, if you think of quitting, if you think of stopping, just remember why you started it in the first place. So, wag kang susuko, balikan at balikan kung bakit ka nagsimula ng isang bagay. Sunod sa kay Himamaylan City Mayor Raymond Tongson ang pagdala kay Boss D sa Himamaylan, ang panugod pa lamang sang pagbalik sa mga events nga magadala sang kalipayan sa mga tawo. Simbolo lang ini sang ginatawag nga pagsugod sang pagsinadya diri sa Himamaylan City. Tungod kay na COVID kita, nag-typhoon Odette pa kita, subong nga tinion maamat-amat na ang mga events sa Himamaylan. Amo na gani nga sa tanan nga mga bisita namon, ginaagdagi kamo namon nga magbalik kag magkari sa aton pinalangga nga syudad. Antes mag-meet and greet, naglibot si Boss D sa Himamaylan City kung sa diin may mga fans nga naghinulat sa iya sa dalanon. Si Wong ang sakaron naghahampang sa Choco Mucho team. But actually, di ko ni-updated sa volleyball ng mga happening. But na-curious ko sa ngalan nga Dina Wong, pero hindi ko gina-check. Basta nakilala ko sino siya. Grabe, namin naman sa magampang. Grabe. Yung volleyball, plus ang una. Gani ba, no? Ako may hindi mo ako volleyball fan, pero ang powers ng social media, Yes, no? Makilalaan ka gidya. Pwerte. Ang mga fans, hindi mapunggan. Correct, Barb. All over Negros Occidental. Kaagam ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.